Okay, so hello guys. So before we start, I just would like to emphasize that this is not really a part gid sa aton nga discussion for the electronics 2. Supposedly, some of these topics were from the electronics 1 nga klase, but I am injecting this on the discussion para amat-amat naton maplastar ang mga concept nga wala naton na-discuss sang previous nga semester or sang previous nga electronics 1 nga subject. So, okay, we could actually move on the discussion, but I just would like to emphasize kung paano ni natin ginahimo. But I know that you have already an idea about the BJT, but I would like also to present the concept of the biasing of junction field effect transistor. So, same lang man siya pa ng concept niya with the BJT. So, but before we proceed with the discussion about biasing of a junction field effect transistor, let us uh, let us know what is the pinch voltage of a junction field effect transistor because it takes a vital role to decide sa aton nga biasing level sa junction field effect transistor. So ang aton nga idea subong is to understand kung ano ang junction or ang pinch off voltage sa junction field effect transistor. Okay, so we will have the discussion and we have to use some sining illustration. So, in an N-channel nga JFET, if ma-apply kita sang positive potential sa aton nga drain terminal, so we have here, so sa aton nga drain terminal, then we keep sa aton nga source terminal grounded. So, ari sa ground ang ating source terminal, there would be a current flowing from drain to source. So, through the channel, due sa drift sa aton nga mga free electrons from source pakadto sa aton nga drain. Ang ini nga current, this will cause a voltage drop along the channel. By considering this voltage distribution along sa aton nga channel, we can say nga ang aton potential of the channel nearer sa aton nga drain terminal is more compare sa aton nga source terminal. So, syempre, mas dako di ang amount of the potential compare sa aton nga source terminal. So, at the same time, if we let the gate terminal in ground potential, if we connect this in ground potential, then may ara kita ma-create nga PN junction. So, between sa gate region kag sa channel naton. That means ang aton nga gate terminal is reverse bias. Ang width sa aton nga depletion region towards sa aton nga drain terminal medyo mas lapad siya o mas dako di ang depletion region compare sa diri nga part. Because depletion region is proportional to the amount of voltage. So kung mas dako ang voltage, mas dako man ang depletion region. So, what happens if we increase the drain voltage? So, kung pataason natin ang drain voltage, so that means ang width man sa depletion layer, ma-increase man siya rapidly. Then that towards the source terminal natin. So, after a certain drain voltage, ang depletion layer natin towards the drain terminal. So, there will be a point, so kung pataason natin nga pataasan ang ating nga voltage diri, since galapad ang aton nga depletion regions dari nga lapit sa ating drain terminal, maabot ang time nga pwede na magtabuay ang aton nga depletion region. And that is ginatawag naton nga pinch off nga period. So after a certain drain voltage, depletion layer towards sa aton nga drain terminal touches each other. So ang ini nga voltage amo na siyang ginatawag naton nga pinch off voltage. So this means that at zero gate voltage, ang drain voltage at which ang aton nga depletion layer from both side nagatouch siya. So, matouch na sila together, amo na ang tawagon natin nga pinch off voltage. It is found that the drain current is linearly proportional sa ating nga drain source voltage. So, nakita man natin nga ginalinear ang ilang pwede nga operation. It is found um, nga linear ang ilang so I mean dependent ang aton nga
nga current by the drain source nga voltage naton after sa aton nga pinch off voltage. So if we further increase ang aton nga drain voltage beyond sa aton nga pinch off voltage, ang aton drain current, so if if i-consider naton sa diri nga part, so hindi man gid nga ma-super pinch off na sila, but dara ba lang i-limit yun na lang amo na lang nakagamay ang current ka agi diri. So if we further hindi nga tabunan nya gid, but there is limitation of current na lang ang matabo. So if we further increase the drain voltage beyond sa aton nga pinch off voltage, ano ang matabo? So the drain current ma-remain na lang siya constant, but so, diri na siya remain na lang, gamay na lang magi nga value sa aton nga current. So, constant na siya. So, but if dugangan, pagigkadugangan naton ang aton nga value sa drain voltage, so, as that will come to a point nga, may matabo na sa aton nga circuit. So, there will happen a ginatawag naton nga avalanche. So, may avalanche na nga matabo sa aton nga reverse bias junction, and suddenly drain current rises very rapidly naman liwat. So this voltage is known as aton nga breakdown voltage. So better to illustrate this one through this representation. So take note that sang una-una mga pag-apply sa imo nga voltage. Okay, so we have diri ka una-una hasta nga naglambot siya sa pinch off voltage. At the time nga nag-pinch off na siya, if madugang sa imong nga voltage, your current will approximately be constant. Up until nga malambot niya na ang point nga ginatawag naton nga breakdown region, then amo pagsaka liwat sa imong nga current. So, ang ini nga voltage diri ginatawag naton nga breakdown voltage sa aton nga JFET. So, any junction field effect transistor must be operated between sa aton nga pinch off kag sa aton nga voltage, breakdown voltage. So, this is the point nga ma-act siya sa aton nga amplifier. So, to keep sa aton nga drain source voltage within a certain range, dapat a DC voltage source or battery of suitable voltage dapat ang i-connect naton sa aton nga in series with our load resistance or output resistance. So, we have the representation here or the circuit nga pwede naton i-consider. Okay, so basing sa diri nga circuit, so a DC voltage source gi-connect naton siya sa aton nga output nga resistance. So the voltage appears between the drain and the source would be, so we will have sa aton nga voltage halin sa drain to source. So syempre drain to source, so pwede natin gamiton ng VDS. So if i-solve naton ang VDS, voltage along drain to source, so that will be equal to this one, we have VDD minus, so we have ID RD. So, current along the drain is ID. So, ID RD. Still the same lang man Japan ang process ng ginahimo naton. So, but take note that there will come a point nga ang aton nga VDS. So, ang maagi nga VDS, ang maagi nga drain to source nga voltage, malambot siya sa imo nga VP. So, pwede naton i-let ang ini paglambot sa imo nga VDS into VP. So, mahimo na lang siya VP diretso. Then, this will be equal to VDD. Then, anong matabo sa imong current? So, that will be your saturation current na. But still, ID man siya Japon, but we will have dugang lang ta subscript which is ID SS. So, saturation na siya. Then, we have RD. So, amo lang man ang iya nga application dara. So, here, ang aton nga IDSS is a drain current flowing through sa aton nga channel at the time nga pinch off ang aton nga current. So, time nga pinch off ang aton nga condition sa aton nga JFET. So, samtang aton nga gate potential is still connected sa aton nga ground.
Okay, so now in a n-channel JFET, um, take note that based sa sining representation or sining nga circuit, ang ating nga gate terminal, ara siya nakakonect sa aton nga negative potential. So, negative nga value. So, and this will further increase the width of the depletion layer naton. That adds to the purpose bala nga diri or nagkakatabo diri nga mechanism because grounded or nakakonect sa negative ang aton nga gate terminal due to the negativity of the p-type naton nga region. So the reverse biasing of the junction gets increased. So it is already discussed nga ang aton nga drain voltage is so applied keeping the gate terminal grounded nga ang aton nga depletion layer towards drain terminal would have touched a small as would have touched na ang ilang nga depletion layer dere nga ang mabili na lang is small na lang nga channel opening. So to allow the amount sang drain current nga ginatawag na naton nga VP. So, up until this point. Okay, so how about if we increase the negative potential sa ating nga gate terminal? Ano ang matabo kung dugangan naman niya naton kaginang yung tan-aw naton is kung dugangan naton ang voltage dari sa babaw. So what if kung diri naman kita madugang? Kung dugangan ko bi ang values ng negative diri nga potential sa gate terminal. So that means that the channel gets narrower and hence drain current gets reduced. So same man Japon, if dugangan ko nga dugangan ang voltage diri, ang matabo so madako man Japon akong depletion layer. So that means mag-contribute yun sa Japon into the sa pagnubo sang imo nga drain current ka nagalabay diri kag sang paglimit sang alagyan sang aton nga drain current. So take note that if we go on increasing the negative gate terminal voltage, ang aton nga drain current ma-continue man siya mag-decrease. It would be seen that ang aton nga drain current becomes zero at a certain gate voltage. Okay, so pwede naton pwede nga wala na may maagi wala nga current because of the presence ng atong gate voltage. So take note nga if madugang kita dari voltage, makontribute siya into this point. So pwede nga through this one, maka-create ka man sang zero nga current or wala na may maagi nga current. So this voltage nga gin-apply nimo nga naka-produce na sang zero nga current, this is known as your voltage or your gate cutoff voltage. So your gate cutoff voltage. And take note nga ang value sa aton nga gate cutoff voltage is equal to your pinch off voltage. So take note this one matabo ni siya if same man Japon. So take note nga dungan sila duha during the pinch off kag during the gate cutoff voltage. So equal ang ilang value but take note lang that they have opposite polarities. So take note nga dapat ang aton operating range sa aton nga input signal sa aton nga JFET should be between sa 0 0 to your VGS off. Okay, so ano ni sir ang VGS off? So this one is your gate cutoff voltage which is equal to VP man naton which is negative or negative VP siya naton. So to ensure sa aton nga operating range of varying input signal, so the gate circuit must be associated with a fixed bias nga voltage which can be applied sa aton nga gate circuit either pwede ka kagamit sang separate nga battery so pareho sini
or voltage diversion from the output circuit depending on the applied methods. This time, diri ni apply ang concept of biasing sa aton nga junction field effect transistor. So what if we will be using a battery, for example? So we have this one. So amo na ni aton nga representation. This is done ang aton nga biasing by inserting a battery sa aton nga gate. So we have this one. So the negative terminal of the battery is connected sa aton yung gate terminal. As the gate current in JFET is almost zero, there would be no voltage drop across sa aton yung input gate resistance. Hence, ang negative potential sa aton nga battery directly reaches sa aton nga gate terminal. So the corresponding drain current sa aton nga drain to source nga voltage would be the output operating point sa aton nga transistor. So take note diri natin ko ang aton nga output. And take note that when biasing circuits, we will not be considering sang AC nga signal because if we talk about biasing, we only consider or deal with DC. So take note that when there is no gate current, so kung wala kita gate current dere, so anong matabo? Your VG here or let us consider this double subscript. So we have VGG will be equal to, so wala kung i-measure niyo mo dere, wala naman sa ibang consideration but this will be equal to VGS. Okay, so take note lang. We can find the value of the drain current, ID. So, paano i-solve ang ID dere? So, this now, we will be using Shockley's equation. So, that means, kami ara na kita yung fix nga formula for finding the value of ID. This will be equal to your IDSS multiplied by 1 minus VGS over VGS of squared. So, muna ang fixed nga formula ang kinanglan natin gamiton. So, the value of VDS naton can be found by applying some KVL sa aton nga output circuit. So, VDS naton will be equal to VDD minus ID RD. So, ang mula man ang importante dari nga formula which is aton nga Shockley's equation. Okay, so what if we will have a fixed bias nga representation or fixed bias. So fixed bias siya because we will have a resistor sa aton nga source naman. So here, one resistance RS will be inserted between sa aton nga source terminal kag sa aton nga ground. So the voltage across RS would be, so ang voltage dere will be, so VS will be equal to ID RS. So take note nga same na lang na di ang values ng current nga nagalabay because of the isa lang sila ka channel. So paano naman natin i-solve ang aton nga VGS? So VGS naton will be equal to VG minus VS. So VG naton gate voltage, so that will be automatically equal to 0 na lang kay nakakonect siya sa ating nga kay wala disang presence ng current so both silingon 0. So then ang aton nga VS will be ID RS. So that means nga aton nga VGS is equal to negative ID RS. So the voltage between sa aton nga gate kag source, so is VGS. So the equation tells us that the gate terminal is always negative or gets negative always. So same man na Japon ng formula bisan fixed bias siya, same man Japon ang aton nga formula for ID which is equal to your IDSS multiplied by 1 minus VGS over VGS of or your VP negative VP
of squared. So, amo lang na Japon siya Cleese equation. So, potential, um, nga- okay, so, dapat, I mean, same man ang Japon ang gamiton nga equation. How about if we are going to solve the value of your VDS here? Still, we are going to apply your KVL here. So, the VDS will be equal to VDD minus, so, ID naton, multiplied by the one naka-resistor that is RD plus RS. So, medyo mas hapos na lang mag-solve sa aton nga equation. Okay, how about if we have your voltage divider? Okay, mera kita sa voltage divider diri. Still the same nga process na Japan ang aton nga gamiton and the same nga concept ang aton nga gamiton sa ginahimo naton sa BJT before. We will be using the Thevenin voltage. So, if we will have to kung ma-apply kita sang Thevenin nga law. So for example, diri kita makuha sa R2. So diri gid kita kada per magkakuha. So pwede nga gamiton kung nga subscript is V2 na lang. So I am going to have consider nga ang akon nga V2 dayon will be equal to your VG. So this is equal to VG, which is equal to applying the Thevenin. So this will be equal to VDD or the current divider. This is equal to voltage, exacto, current divider. This is equal to VDD multiplied by R2. So then we have R1 plus R2. Again, ang aton dayon nga V2 will be equal to, so this will be, kay diri ni siya sa aton nga VG. So diri natin yung consider. So this will be equal to VGS plus IDRS. So diri siya magi. Plus IDRS. That means nga VGS will be equal to V2 minus IDRS. Kung magsuma ka sang ID based sa sining equation, so manipulate mo lang, pwede ka makakuha V2 minus VGS over RS. And if we solve some VDS dere, still the same man Japon, VDS naton will be equal to VDD minus ID times RD plus RS. Okay? So, I just presented this concept para mangin aware ka mo nga same lang man gali Japon ang pag-solve sang aton nga circuits involving your field effect transistor. So, this is it for now. Thank you. Stay safe. God bless.